Sa number 7, Kalabana nagabisita sa mga patio sa Pista Binatay. Bureau of Fire Protection may paandam. Aguto balikawan ang sunog kag pati na kinawatay. May report si Nico Delfin. Napabayan niya kandila kag wala ma-unplug nga mga electrical appliances ang pila sa mga ginhalinan sang sunog sa mga pamalay. Gani nagapaandam sa publiko si Fire Superintendent Kim Silesio, Fire Provincial Director sa Negros Occidental BFP, nga antes pa man magbiya sa ilapuluyan para magbisita sa patio, siguraduhon gid nga wala sang nagaandar nga appliances o kung nagasiga nga kandila. Mga lights dara, pagsiguraduhan nyo, ang mga charger, especially chargers ang cellphone, ensure nga hindi nyo malipatan nga naka-charge na sa cellphone nyo. Ang kaksan nyo na kay kung ma-overcharge, malupok ang battery, masunog. Ang mga altar naton sa balay, kung may electric candles kita, shut off ang saksakan, kuhaan ninyo, tapos kung kandila man, siguraduhan nyo nga patyon. Ang mga offering naton nga mga pagkaon sa altar takwaon ta. Basi masalapay sa mga sapat, naigo ang kandila, madabdab. Gindugang pa ni Silesio nga dapat ipaiway man ang paglock sa mga balay nga nabilin ang kabataan sa sulod kung may kaladtuan. I-secure nyo man ang inyo panimalay basi makawatan kita. Safety and secured at the same time. Now, kung hindi man kita magaling sa aton na magbiyahe, maglakat kita sa patio, kung may mga kabataan kita, don't leave them. Hindi nyo pagbiyahan ang kabataan ta nga nagahampang sang mga pospro, kandila, lighter. Hindi natin sila pagpabayaan kay disgrasya ginaang matabo. Kung maglakat kita, kung ibilin taman ng kabataan ta, don't lock them sa aton mga panimalay. Kay kadamo na sang experience ta nga hindi manami matabo sina. Nga hindi kagwang kabataan in case of emergency. Sa karon, naka-full alert na ang katapos ng BFP sa probinsya nga magabulig man sa PNP kagiban pang enforcement agency sa pagpasiguro sang malinong kag mataway nga pagdumdum sang Pista Binatay. Upod sa iban pa nga mga local government agency, magabantay man sa dalanon ng BFP. Ilabi na ang katapos ng BFP Special Rescue Force sa tuyo nga mapahagan-hagan ang posible pagluntad sang disgrasya sa dalan. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros.